Pasilid sang Robinsons Haro. DTX 500, ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, namuling mapaniwag kay dodong at kay inday. DTX Coffee Mix na was na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o ipigo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Sport Biotics, makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Sport Biotics. Sport Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Sport Biotics, gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Sport Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Bawakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangon sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sa Robinsons Haro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Ako, gidang akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara ini sang antimicrobial property. Tagamuning nagapatay sa mga mikrobyo. Kaginahalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Bawakal sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. Sa una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga panit. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Bawakal sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. O si Juni taga Bacolod. Gapasalamat gid ko sa Extend Food Supplement for Men kay dako gid ang nabulig sini sa akon nga sex life. Always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Mark, sa tuod lang, tungod ga kaedad na ta, ginakulang na ta sa pwersa, daw hindi na gid makaarangka. Hasta nga nabatian ko sa radyo, ang Extend Food Supplement for Men. Testingan ko, wow, ayos gid. Kamu man bala, testingin nyo ang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Effective.
Epektibo DTX 500. Mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw pala ang may diabetes. DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanupo kag kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masalikan. Epektibo DTX 500. D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Ilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. 2 weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Nagnagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. D3 Bio with VCO. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Karen, kadamog sang akon hair fall, nag-indi manami ang akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio, kang naghining akon buhok, kang nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang 2 ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mabakal sa mga butika. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masalikan. Epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500 ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalinas sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masalikan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod yung magpapilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayon ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ang akong tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Si Jay, sang una yan, niwang-niwang sa ako. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Insulayan ko pa ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin gid ang akong nga paminalamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot ako menstruation. Wala gid ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, 6:08 sa aga. Oras ginadulong sang DTX 500. Klinika Spore Biotics, Mighty C, kag D3 Bio. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted
Aujero Francia at ka-K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Yari na ang mga balita. Lunes, Agosto 4, 2025. Manayanaya ang panahon sa siyudad ng Iloilo, 25 degrees Celsius ang temperature sa sining oras. Mga ka-K5, welcome na sa DTX 500 Morning Newscast. Sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa ka mga FM radio dial. Makitang kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton nga official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sang DTX 500. DTX 500 para sa mga may diabetes, likaw sa hypertension, kag cancer, magtumar na DTX 500. Story of the day. Story of the day. Senado ginpanuginan sang Kamara nga hulaton anay ang final ruling sang Korte Suprema antes magbotohay sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte Carpio. Sa balita lokal, target nga 10,000 newly registered voters sa siyudad sang Iloilo, posible nga hindi malabot suno sa Commission on Elections. Patay nga lapsag ginhaboy sa Mandurriao, Iloilo City. Balita regional sa Antique, lalaki ginpatay sang iyang pakaisa. Sa Bataan, person with disability nga may kaso nga rape arestado. Sa balita national, rally para sa pagpadayon sa impeachment trial ni Vice President Duterte, igalunsar sang nagkalain-lain nga grupo. Pantawi Pamilyang Pilipino Program o kon 4Ps ginaduso sa Senado nga dulaon. Balita international, Kuril Island sa Russia, gintayog sang mabaskog nga linog. Balita negosyo, lending applications nga connected sa online gambling, hugot nga bantayan sang gobyerno. Sports news sa boxing, Manny Dapitan Pacquiao ginauyata na ang ikasyam nga pwesto sa welterweight ranking sang The Ring. Balitang entertainment, mga komedyante nga sanday MC kag Lassie na pierde sang masobra 10 million sa sugal. Balita ang extra special, unang floating prison nagalutaw nga prisohan gin-launch sa Singapore. Paano kabisi na makapalagyo, no? Malagyo ka, laban-laban, lunod kagid. Las 6:12 na sa aga. Ma'am Rosalie Archivo, Pastor Bobby Iriman, Sir Glenn Celestre, Ma'am Raquel Bicudo Celestre, Ma'am Rose Cabangal Imbagi, Sir Dan Calvo, Ma'am Celine Supi Calvo, Sir Alan and Ma'am Terry Grace, Pastor Rodney Ciudad, Sir Jean Ray Siman, Gerald Borgos Nanangonan, Pangapena, DTX Coffee Mix. Story of the day. Story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500. Nag-appeal ang Kamara sa Senado nga hulaton anay ang final nga ruling sang Korte Suprema sa impeachment bato kay Vice President Sara Duterte antes sa boto-botohan kung lubos na ini nga ibasura. Inang sabat sang Kamara sa pahayag ni Senador Jinggoy Estrada nga 19 to 20 ka mga senador ang magaboto pabor sa Supreme Court ruling nga nagabasura sa impeachment matapos ini i-declare nga unconstitutional. Sino kay House of Representatives spokesperson Princess Abante nga maga-file pa sang motion for reconsideration ang Kamara kag nagakadapat nga hulaton anay sang Senado ang manginsabat sang Korte Suprema. Kinatagan pagtamod ni Attorney Abante nga tuman pa katemprano agud maghiwat sang mga tikang ang mga senador. 12 sa maestrado sang Korte Suprema ang gin-appoint
ni Anay Presidente Rodrigo Duterte, isang ginampoint sa nagtaliwan nga si Anay Presidente Benigno Noynoy Aquino kay isa man ang kay Presidente Marcos Jr. nga ginapatihan sa mamamalidha nga naka-impluwensya sa decision. 6:14 sa aga. DTX 500 Morning Newscast. Balitang lokal. Sa detalye sang mga balita lokal, target nga 10,000 newly registered voters sa siyudad sang Iloilo mahimo ang hindi malabot suno sa Commission on Elections. Jenny Kaoyonan sa report. Posible nga hindi malabot sang Iloilo City Commission on Election ang 10,000 nga target nga newly registered voters sa Iloilo City. Sunog kay Attorney Pinky Tentativa, Election Officer 1 sang Iloilo City Commission on Election, nga wala na sila nagalaom nga malabot ang ilang nga target abangod ang schedule sang voters registration ang natuon sa adlaw nga mayara sang klase kag obra, rason nga mabudlay nga malabot ang target nga 1,000 ka mga paparehistro kada adlaw. Sa report sang Iloilo City Comelec, sa unang adlaw yara lamang sa 225 ang nagparehistro, sa second day naman ang nagtaas sa 537 nga numero kag sa bunga Domingo malapit 1,000 ang nagparehistro. Nagalaom naman ang City Comelec na magadugok ang may plano nga magparehistro sa barangay kag Sangguniang Kabataan election sa ulihing adlaw sang registration sa Agosto 10. Report na gikan sa Iloilo City, ini si K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sa sang Iloilo City Commission on Election na COMELEC nga mas bentaha ang pagpatigayon sang voters registration tubtob Sabado kag Domingo. Suno kay Attorney Pinky Tentativa, ang Election Officer 1 sang COMELEC Iloilo City nga base sa ila obserbasyon, nakita nila nga nagtaas ang numero sa mga nagparehistro kahapon o konsang nagligad nga adlaw Sabado tubtob sang Domingo kung ikumpara sa pag-umpisa sang voters registration sang Biyernes Agosto 1. Dugang pa sa natong daan nga ang Biyernes yara lamang sa kapin 200 ang nagparehistro samtang ang Sabado naman nagdangat sa masobra 500 kag sang Domingo naglabot naman sa 1,000 ang nagparehistro. Ginpayag ni Tentativa nga normal lamang nga manubo ang nagaparehistro kung weekdays bangod nga mayara sang klase kag trabaho. Nahibaluan nga magalawig ang voters registration tubtob Agosto 10. 6:10 sa aga, oras sulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee. Nagapanawagan ang Iloilo Provincial Health Office sa publiko nga i-check ang palibot kung may mga nagapondo nga tubig o kung stagnant water kasunod sa lapnagon nga pag-ulan sa nagligad nga simana. Sunod kay Iloilo Provincial Health Office Head Dr. Maria Socorro Colmenares Quinyon, dako ang posibilidad nga may mga nagpondo nga tubig ulan sa containers. Dapat sundo ng search and destroy sa breeding places. Dugang pa ni Dr. Quinyon, amat-amat na nga naganubo ang kaso sang dengue hemorrhagic fever sa probinsya sang Iloilo kung ipaanggit sa manaunang Morbidity Week reporting, habang mas maayo kon mapasiguro nga hilway ang palibot sa lamok nga carrier sang makamamatay nga balatian. Ginpahayag pa sang doktor nga pagpanglimpyo sa gihapon ang pinakamaayo nga paagi agon makalikaw sa nagkalain-lain nga balatian. Sa dugang pa nga balita, lokal malipayon si Iloilo Governor 3rd Officer Jr. bago nakabalik ini sa Local Peace and Order Council. Suno sa gobernador dako ini nga paagi agod nga ma-introduce ang mga bago nga approach nga makabulig sa pagpasanyog sang calamity resiliency and development. Dugang pa ni Defensor, luyag niya nga ipakigbahin sa iban nga mga probinsya sa Western Visayas ang mga ginahimo sang probinsya sang Iloilo, ilabi na ang Provincial Community Defense Center. 6:18 sa aga, oras sulong sang DTX Beauty Soap. Sa imong skin problems, whiteheads, blackheads, punggod, acne, alap-up, panghabon na DTX Beauty Soap. Governor Arthur Defensor Jr. Mabasgogon pa ang relasyon sa mga alkalde sa probinsya sang Iloilo. K5 Alex sa report.
Mas pabaskugon ni Iloilo Governor Rodolfo Serginio ang iya relasyon sa mga alkalde sa probinsya sang Iloilo. Suno kay defensor sa iya ulihing at termino bilang gobernador sa probinsya sang Iloilo, magahimo ini sa mga programa para sa mga alkalde agud nga mas mapaayo ang engagement sang lokal nga panguluhan sa probinsya sang Iloilo kag sang mga kabanmohanan. Dugang pa niyang amo nga plano ang luyag niya nga matigayon sa masunod nga duha ka tuig. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sang probinsya. Dugang pa ni defensor, ini ang may katuyuan nga sa ilohon ang mga pumuluyo nga nag-i-star sa mga danger zone sa mas safe nga lugar bilang kabahin sang Purok Resilience Program sang lokal nga panguluhan. Ang odriso na sa opisyal, ini ang sentrohan sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDR or MO. Kagiban pa nga mga opisina agud nga masigurado ang safety sang mga pumuluyo. 6:20 sa aga, oras dulong sang D3 Bayo. Isa naman kalapsag ang nasapuan nga patay sa Barangay Uñate, Mandurriao, siyudad sang Iloilo kahapon. Sa closed circuit television camera footage, nakuha nga nakita ang pagaboy sa lapsag sa sulod sang Boris Compound, Imperial Subdivision, Barangay Uñate, Mandurriao, siyudad sang Iloilo. Sunod kay Police Staff Sergeant Janet Visuyan sang Women and Children Protection Desk sang Iloilo City Police Station 5, may mga record man ang personnel sang barangay health workers sang nagabusong residente sa lugar. Sa investigation, hindi residente sang barangay ang nagbilin sang lapsag nga yara sa 8-9 ka bulan ang edad kag yara na sa state of decomposition. Sa dugang pa nga balita lokal, nasunog ang duha ka balay sa barangay Hacienda Conchita sa San Dionisio, Iloilo, takna alas 2:40 o 26. Domingo, Agosto 3, kung sariin isa ang totally gutted kag isang partially damaged. Naubos, sunog ang balay ni Ronald Betronio, 44 anyos. Kag partially damaged naman ang balay ni Marizel Umahag, legal ang edad. Suno kay Fire Officer 2 Joey Aguilar sang Bureau of Protection San Dionisio. Ginpaigsiling nga nagdangat sa 6,375 pesos ang balor sang kahalitan sandig sa ila investigasyon. Samtang ginapatihan nga may nagsindi sang kadila sa may altar rason nga naglapta ang kalayo kag nasunog. Padayon pasubong ang investigasyon sang Bureau of Protection San Dionisio kung ano ang ginhalinan sang kalayo. 6:21 sa aga, ipatawag subong adlaw Lunes ni Iloilo City Mayor Raisa Maria Lourdes Treñas-Chu ang mga hepe sang Police, City Social Welfare and Development Office kag Department of Education agod istoryana na tabok rambol sa ICC Gaisano Ground kahapon kaging kaulamiran sa mga pamatanon. Ini matapos makalabot sa itinalapango sa alkalde ang rambol kung sa din may 22 ka mga pamatanon nga ginalikipan sa 19 ka mga minor de edad kag 3 ka legal ang edad nga ginhold agud o sisaon. Ini sila mga estudyante alin sa City Proper, Molo, Arevalo ang kabahin sang kag-involved sa insidente. Nagapanawagan ng alkalde sa mga ginikanan kag school authorities na magbuligay para sa kayuhan sa mga kabataan. Sa dugang pa nga balita lokal, na confiscate ang 6,081 grams sang shabu sang Police Regional Office 6 sa Conpier 06 sa 130 tanan ka mga anti-drug operations nga ginpatigayon sa bilog nga Western Visayas subong nga bulan sang Hulyo. Sa mga operasyon na aresto ang 171 katao sa diin 61 sa mga ini gin-classify nga high-value individual kag 110 naman na gin-classify nga street-level individual. Sa piyak nga bahin gindayon naman ni PR06 Regional Director Police Brigadier General Josefino Ligan ang dedikasyon sang operatiba sa ila kampanya batok sa illegal nga droga.
Samtang magapangatubang naman sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga naaresto. Las 6:23 sa aga, subong adlaw Lunes, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes ang free consultation diri sa syudad sang Iloilo. Samtang sa Pasig Branch kag sa Kalinog Branch, subong man nga adlaw Lunes kag kada Huwebes. Las 6:24 sa aga sa Pilipinas. Balita regional sa Anini Antique, lalaki ginlabo patay sang iya nga pakaisa. Family palanog sa report. Ginbawian kang kabuhi ang isa ka lalaki matapos nga ginlabo kang anang kaugalingan nga pakaisa ginabanta alas 4:50 sa hapon katong Agosto 1, 2025 sa Barangay Kasay, Anini Antique. Ginkilala ang biktima kay alias Albi 41 anyos, mangunguma samtang ang suspect naman ang ginkilala kay alias Rino, mangunguma kag lunsay mga residente kang Barangay Igpalgi. Sa interview kang K5 News FM San Jose kay Police Captain Diap, ara ginpayag nga nagpaato ang suspect sa anang taramnana agud mag-spray kundaad kang sanda ang nasugalaway kang biktima nga paadtuman sa taramnanan kag may naglentad nga wara pagintindihanay sa tanga kang darwa. Base sa investigasyon kang kapulisan, parehas nga nagabot kang binangon ang darwa apang madasig nga ginlabo kang suspect ang biktima. Bangod kadya nakaangka ng biktima kang pila sa dahi kag liag nga rason kang anang kamatayan kag gindara naman dya sa isara ka punerarya sa Banwa kang Aninii. Dugang pa ni Police Captain Yap nga nagsurrender ang suspect sa purong barangay kang Igpalge kag gin-turnover naman sa Aninii MPS kag magapangatubang sa kaso nga homicide. Balita regional halin sa probinsya kang Antique, K5 Family Palanog. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Pilipinas. K5 News FM. Sa Negros Occidental, masobra 100,000 ka kilo nga hazardous waste sa duha ka ospital na dispose na. K5 Abigail Fuentes sa report. Nagdagat sa 111,111 kilograms nga hospital hazardous waste ang nahakot gikan sa Cadiz District Hospital akong CDH kag Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital akong TLGPH base sa kompirmasyon ni Provincial Administrator Attorney Berfrando Diaz II. Ginpahayag ni Attorney Diaz nga ang Urban Hazmat Transport nga amo ang nagdaog nga bidder ang naghakot sang nasambit nga mga basura sa duha ka ospital kabaylo sang 10 million pesos base sa purchase order. Suno kay Attorney Diaz, ginuna o kung ginprioridad nila ang CDH kag DLJPH bangod sa tungtion na pasang COVID-19 pandemic, ang CDH ang nagserbi bilang pasilidad para sa mga nagpositibo sa COVID-19 virus. Samtang ang DLJPH naman ang nagserbi bilang lugar nga ginhamtangan sa molecular laboratory. Pagpakigbahay ni Attorney Diaz, ang ini nga mga hazardous hospital waste ang ginalakipan sa mga personal protective equipment o PPE, pipeters o vials, kag iban pa nga ginusar para sa COVID-19 swab testing nga ginlubong sa compound kag septic vaults sa mga ospital nga ginadumalaan sang probinsya. Dugang pa ni Attorney Diaz, ang nasambit nga mga hospital hazardous waste ang iga-transport padulong sa isa ka treatment plant sa Cavite kung sa diin iga-sanitize kag iga-dispose ang mga ini. Suno kay Attorney Diaz, ginpatigayon ang ini nga tikang agud masiguro nga compliant ang mga ospital sang probinsya sa Department of Environment and Natural Resources o kon DENR kag Department of Health o kon DOH nga requirements kag regulations nga nagasiguro sa safe kag healthy conditions sa mga ospital. Pagpakigbahay ni Attorney Diaz, sunod naman nga paghahakuton ang hospital hazardous waste sa iban nga ospital sa probinsya nga ginadumalaan sang gobyerno probinsyal. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ini si K5 Abigail Grace Fuentes. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Negros Island Region. K5 News FM. DTX 500. Las 6:27 sa aga, person with disability nga may kasong rape
arestado sa Bataan. Roel Tarayaw sa report. Nahulog sa kamay ng mga otoridad ang isang 28 anyos na helper at person with disability na top 9 regional most wanted person sa kasong rape matapos matunton sa ikinasang manhunt operation ng pulisya sa barangay Mambog, Hermosa, Bataan. Batay sa ulat kay Central Luzon Police Director Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr. Nilala ng pulisya ang narestong suspect na si alias Jason, 28 anyos helper na isang pipi at bingi sa kanyang kapansanan at residente sa naturang lugar. Nadakip ang suspect na top 9 regional most wanted person sa kasong rape sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng korte. Ano po itong suspect natin? Yung suspect natin ay 28 na po siya ngayon. That means to say is 25 years old po siya nung during that time. So isang PWD, ma'am? Opo, PWD, may kapansanan po siya sa hearing and sa speech po. He's the top 9 most wanted person. Opo, sa regional. Nabatid sa ulat na inireklamo ang suspect na isang minor de edad na umano'y hinalay nito may 3 taon na ang nakaraan. Napag-alaman na nabuntis umano na suspect ang biktima bunsod ng panggagaasa at nanganak na ito ilang taon na ang nakaraan. Inman sa panig ng suspect, handa raw tulungan at ipaglaban ng kanyang employer at mga kalugar ang kaso nito. Sa amin po hindi yan tumidikit sa amin, hindi po yan yung hahawakan. Kahit hindi po, tawagin nila po siya, hindi pa rin lalapit na basta papasok sa loob ng bahay. Hindi po. So ano ang balak nyo ngayon? Tulungan po siya, ilalabang po kaso. Sa kustodiya na ng pulisya ang narestong suspect para naman sa proper documentation at disposition. Balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500, the super antioxidant capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at kasiyan sa buong Central Luzon, K5 News FM. 500 Morning Newscast. Balitang National. Las 6:30 na sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalyes ang mga balita nasyonal. Ang balita ginadulong sang DTX 500. Iga-launch sang nagkalain-lain nga grupo ang Sara Litisin Campaign nga nagapanawagan nga ipatubang na sa Senate Impeachment Court si Vice President Sara Duterte Carpio. Ang malapnagon nga rally hiwaton sa Agosto 6, pangunahan sang mga obispo, pari, civic ag progressive groups kay Makabayan Block sang Kamara. Ang sinigin pahayag naman ni Manila Representative Joel Chua nga apisar ginarespeto apang wala nila ginaugyunan ang pahayag sang Integrated Bar of the Philippines o IBP nga ginasuportaran ang Supreme Court nga i-declare nga unconstitutional ang articles of impeachment batok sa BC Presidente. Sa dugang pang balita, national na talana nga magapadulong sa India subong adlaw si Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa 5 ka adlaw nga state visit. Ginpahayag ni Assistant Secretary Evangeline Ong Jimenez sang Office of Asian and Pacific Affairs nga anom sa kasugtanan ang ginalauman nga madihon sa pagbisita. Sunod sa iya, kalakip sa mga kasugtanan ang kooperasyon sa kasuguan, kultura, science and technology kag madamo pa. Kalakip naman sa mga highlights ang pagbisita sang presidente among pag-stopover sa New Delhi kag Bangalore. Mangin kabahin man sang aktibidad sang presidente ang pagpakighinunanon sa Filipino community sa New Delhi kag meeting kay Indian President Draupadi Murmu kag iban pa nga mataas nga opisyal. Las 6:32 sa aga, oras ginadulong sang Mighty C. Gusto mo nga healthy, mag Mighty C. Plano sa Pilipinas nga magbakal sa mas madamo pa nga military equipments gikan sa India. Gin-confirm ini ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Bronner Jr. Sunod sa AFP Chief, mataas ang quality sang mga military equipment gikan sa India kag hindi kasubong kamahal sa iban nga pungsod. Wala man gintumo ni Bronner ang mga military equipments nga posible backloan sa India bangod man sa security reasons. Apang ginaproseso na karon sunod sa iya ang pagbadala sa pungsod sang BrahMos cruise missile system kag in order sa Pilipinas kag natalana nga mag-aabot sa masunod nga tuig. Sa katapusan nga balita national, mas maayo nga pala nga buyan na lamang sa baylo nga daw pareho sang 5 kada bulan ang ihatag sang gobyerno sa pigado nga mga pumuluyo. Ining suhestyon ni Senator Erwin Tulfo, ang chairman sang Senate Social Justice and Welfare Committee agud matapos na kag hindi la maaboso
maabuso ang program sang iban. Suno kay Tulfo nga bisan ang pila ka miyembro sang 4Ps ang luyag nga livelihood ang ihatag sa ila nga bulanan nga ayuda sa antong siyapa ang tiglikom sang DSWD. Dugang pa sang senador nga ini ang iya solusyon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian kay President Marcos kung magkitaay sila nga duha. Alas 6:33 na sa aga, D3 Bayo. Ginatrangkaso ka, tomar na D3 Bayo. Alas 6:33 sa aga sa mga ginikanan kabataan nyo. Antes magpadulong sa eskwelahan subong aga, patumaras ang Mighty C Syrup for Kids. Good morning kay Lucas! Lucas! Wake up na! Kay Nini IC Jane Vasquez Arabia, Sir John Lee, kay Ervin and Ma'am Irene, God bless you. Ma'am Jocelyn Di Paul Braga, Ma'am Laura Sumagaysay, Sir Mark Baikin, Sir Melchizedek Berdejo, Sir Rexon Berdejo, Tita Pearly Berdejo, and Ma'am Sharon May Berdejo Baikin sa Bones Eatery sa kilid sang Pure Gold sa Barotac Nuevo, Iloilo. Mami Idang Bernil, Mami, good morning. And Ma'am Lorena Bilhira Dioso, Gemma Cristalis Somido, Red Alenciaga sa Lanit Haro, kay Madam Lorna Salvador, Madam Lorna Salvador sa Lanit Haro, kay Ma'am Mary Salvador, Sir Michael Celis, Mar Borca, Ma'am Mary Ricabar, Ma'am Mary Ricabar sa Florida, USA, Sir Danny Agpalo, Sir George Jocampo, Jerland Sumido, Sumido family. Ma'am Mary Ricabar, good morning ma'am. Reiki Armintia, Dargel Hikana, pamilya Hikana sa Kabasi Gimbal, kag sa Iktubli Tubungan, pamilya Sir Cedilio sa Barangay Hamod Batad, kay Sir Epiok, kay Ma'am Diding, Bambi, kay Cute, kay Sir Nestor and Ma'am Baby, Angela, kay Ma'am Ating, and Baby Heart, kag Sir Darren Hikana, Mercy Cordova, Beth Idarlilia, Sir John Lee Sarabia, Sir Nonito Sombong, Sombong family sa Baldosa La Paz, Ma'am Langla Doblan, Ken Shine Lorca, kay mga tricycle driver sa Balantang Haro, Sir Harold Simple. Harold Simple, good morning sir. Bishop Don Guines, and Mami Ching Alba Don Guines sa Sitio Binaubao, Barangay Cali, Dumangas, Iloilo. Sir Jean Ray Siman and Ma'am Apple Camari Siman, pangapena kamo ha, DTX Coffee Mix. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginatulong sang Mighty C. Sa Russia, isa ka magnitude 6.7 nga linog ang nagtayog sa Kuril Island sa Russia kahapon sa suno sa German Research Center for Geosciences. Unang agin report ang agency, ang linog nga may magnitude 6.3 kag may kadalumon nga 10 kilometers. Apang base sa United States Geological Survey o USGS, naglabot sa magnitude 7 ang linog santo man sa record sang Pacific Tsunami Warning System. Subong man wala sang inisyo nga tsunami warning kasunod sang linog, natumod ang epicenter sang linog sa seismically active nga reyon sa Pacific Ocean. Apang wala man sang gin-report nga dako nga kahalitan tugas sang linog. Sa katapusan nga balita international sa Russia, naglupok ang isa ka bulkan sa Kamchatka Peninsula sa Russia matapos ang 600 years. Suno sa scientifico, ginpay nga posible may kahilabtanan ini sa nagluntad nga mabasko nga linog nga nagtayog sa nasidlangan nga bahin sang Russia sang nakaligad nga semana nga nagtuga sang tsunami warning tubtob sa French Polynesia kag Chile. Suno sa Volcanic Eruption Response Team nga ini ang una nga paglupok sang amo nga bulkan matapos ang madugay na nga tion. Sa pagbanta sang ahensya, ulihi nga naglupok ang bulkan sang 1463 kag umpisa sadto wala na sang nalista nga aktibidad sang paglupok nga natabo. Sunod sa emergency services sang amo nga lugar, naglabot sa 6 kilometers ang kataason sang ginboga nga abo sang bulkan. Sa mga adlaw Lunes, hapit ka sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch, kay may free consultation. Klinika Pasig Branch, kag Klinika Kalinog Branch. Halong sa peke nga DTX 500, hindi ka mo magbakal sa ginalibod. Kay sigurado nga makahalit ina sa inyo lawas. Para nga siguro
Kag original, direkta nga magbakal sa product centers, Kalinog, Pasig, Miagao, kag Haro, Iloilo City Branch. Dira sa Rojas City, may araman sa San Jose Antique, kag sa Colasi Antique. Blessed morning kay Pastor Adiel Nathan Caspe, Ma'am Larry Bell Denden Leysa Caspe. Kay Sir Nelson Pahilagaw. Sir Nelson Pahilagaw sa Aganan, Pavia. Good morning, sir. Pastor Rodney Ciudad sa Puntok Lemery, Iloilo. Pamilya Kabakas dira sa Puntok Lemery. Kay Sir Greggy Daniel Aracena. Sir Greg Aracena sa Balasan. And Ma'am Denden Lau Aracena. Sir Julio Sancho Abilarde Medina. Ma'am Bings PSG. Zenia Palma Shautong Huplo sa Singapore. Ma'am Laura Sumagaysay. Sir Eric Monterosa Gose. Tita Ambing Baez Kabasag. Tita Ams, good morning. Sa Valeria City proper kay Ma'am Romelia Rich Piad. Ma'am Rica Domingo Kisto. Tita Jen Kisto kay Sir Gilbert Hordan. Sir Gilbert Hordan. Sir Bembo Ilumba. And Ma'am Ningning Ilumba, good morning. Mga pena ha, DTX Premium Coffee. DTX 500 Morning Newscast. Balitang negosyo. Ang business news ginadulong sang DTX 500 kag Klinika Spore Biotics. Nagingyo si Senate Majority Leader Joel Villanueva sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP nga magpatuman sang mas hugot nga tikang agon mapunggan ang pag-abuso sa paggamit sa online lending applications nga ginaangot sa pagtaas sa mga kaso sa cybercrime kag paglapnag sa online gambling. Suno kay Senador Villanueva ang regulation nga ginapatuman sang Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga online lending applications, electronic wallets kag digital banks ang dapat nga magserbi nga kabuylog sa mga agency nga nagapatuman sang kasuguan sa pagtapna sa malaing epekto sang online gambling. Kinadusoman sang senador ang total kag unconditional ban sa online gambling sa pungsod. Sa reference rate, 58 pesos and 18 centavos ang baylo sa isa ka United States dollar. 38 centavos ang baylo sa Japanese yen, 76 pesos and 85 centavos ang United Kingdom pound, 7 pesos and 41 centavos ang Hong Kong dollar, 71 pesos and 59 centavos ang Swiss franc. 42 pesos ang baylo sa Canadian dollar, 44 pesos and 84 centavos ang Singaporean dollar, 37 pesos and 39 centavos ang Australian dollar, 154 pesos and 34 centavos ang Bahraini dinar, 189 pesos and 24 centavos ang Kuwaiti dinar, 15 pesos and 51 centavos ang Saudi Arabian rial, 44 pesos and 67 centavos ang Brunei dollar, 35 centavos ang Indonesian rupiah, 1 peso and 77 centavos ang Thai baht, 15 pesos and 84 centavos ang United Arab Emirates dirham, 66 pesos and 43 centavos ang euro, 41 centavos ang South Korean won, 8 pesos and 8 centavos ang Chinese yuan, 42 centavos ang Argentinian peso, 10 pesos and 38 centavos ang Brazilian real, 8 pesos and 90 centavos ang Denmark kroner, 66 centavos ang Indian rupee, 13 pesos and 65 centavos ang Malaysian ringgit, 3 pesos and 8 centavos ang Mexican new peso, 34 pesos and 27 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 64 centavos ang Norwegian kroner, 20 centavos ang Pakistani rupee, 3 pesos and 19 centavos ang South African rand, 5 pesos and 95 centavos ang Swedish kroner, 45 centavos ang Syrian pound, 1 peso and 94 centavos ang Taiwan dollar, 46 centavos ang Venezuelan bolivar, 81 pesos and 48 centavos ang Jordanian dinar, 76 pesos and 75 centavos ang British pound, samtang 64 centavos ang Lebanese pound. Alas 6:42 na sa aga. Sa mga hindi makapamuhin, nabudlayan nga magpamuhin, constipated, tumarna, Klinika Spore Biotics. Kung nagakutoy-kutoy bilang tiyan mo, Ma'am Gemma Cristalis Sumido, Sir Red Alinsaga, Sir Noknok Alinsaga, kung magkaon ka sa mga mamantikaon nga pagkaon bala, organi may gatas nga nga pagkaon bala, Sir John Lee Sarabia, Ma'am Irene, tumarka mo, Klinika Spore Biotics.
Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Nefreda Sarmiento, Ninita Del Prado, Sir Danilo Bayuran. Good morning, sir. Sa Salihid, Barotac Nuevo, Mami Buday Abilieto, nagkakabit ang radyo niya sa dingding sa balay niya. K5 Alex, good morning, Mami Buday. Good morning. Kay Sir Junjun Binasas, Lenny Pedroso de Divas, Enero 20, 2083. Aldrin Birey, Jesse James Carvillas, Lalay Iteri. Sa Sambag Highway Haro kay Ma'am Ludi Gulilaw, Jelonel Glory, Ma'am Sharon May Verdejo Baikin, Ma'am Jocelyn Di Paul Braga, and Mami Horten Gallego Braga sa Igbong, Barotac Nuevo, Iloilo. Good morning! Sa ito na nga balita sa inampang na uyatan na ni 8th Division World Champion Manny Pacquiao ang ikasyam nga spot sa welterweight ranking. Base sa pinakaulihi nga analysis ng The Ring, duha ka semana matapos ang iya sa buwa kay Mario Barrios. Gilayon nga nagbalik ang pangalan ni Pacquiao sa ranking sa pihak sang 4 ka tuig nga pagpahuway kasunod sang iya nga retirement. Ginsundan sang Pinoy legend ang iya nakasambuwa nga si Barrios nga yara sa spot 8. Ang Ring, kung ang The Ring, ang ginakabig nga Bible of Boxing, nga regular nga nagapagwa sang updated ranking para sa mga boksingero sa bilog nga kalibutan. Nagapangunan sa nasamit nga listahan ang undefeated welterweight fighter nga si Brian Norman. Kaginsundan naman sang baguhanon nga si Manta Staniones. Kag nagapangatlo si Giovanni Santillan. Las 6:44 sa aga, kinkutot ka sang lamok sang Ulandes. Kinsin ni kamo sa Ulandes, kilala mo Ulandes? Sang subay nga pulabla, ora naman nga sapat-sapat, kandag palanghabal, kamanyos ka sang DTX Herbal Oil. Pili ka lang, lavender or lemon scent. Kung gusto mo nga magpamasahe, kag on the go ka, may mga kalatuan ka pa, hindi ka manging conscious nga ang imo nga humot daw. Balanyos, DTX Herbal Oil, Lemon Scent ang gamiton. Pero kung gusto mo na maghuligda sa Red Alinsaga, Ma'am Florenda Cadavero, Ma'am Rose Cabangalimbagi, Manong Iñaki Cueva, Tatay Estra Swedi, Mami Cynthia Swedi, DTX Herbal Oil, Lavender Scent. Available sa Klinika Outlets, Pasig, Kalinog, Miagao, Kagharo, Iloilo City Branch. Sa ito na nga balita, entertainment, ginbuyagyag sa mga komedyante nga Sunday MC Mua kag Lassie Marquez nga anay sila na pierde sang masobra 10 million pesos bangon sa pagsugal sa casino. Suno sa duha, nagsupres sila sang adiksyon sa sugal sang tuig 2011 tubtob tuig 2016. Sa di naglabot ang mga ini sa punto, ngayara sila sa casino tag sa kagabi agod lamang nga magsugal. Dugang pa nila hindi mahapos nga dulaon ang sugal sa ila sistema apang sa bulig sa mga ila mga abyan kaga pagpangamuyo na lampuwasan sa mga ini ang ila adiksyon. Payag pa naglabot sila sa punto nga 3,000 pesos na lang ang bilin sa ilang nga kwarta kag ultimo pang bayad sang bills ginautang pa sang mga ini. Sa karon mahambal na Sunday MC kag Lassie nga nakabawi na sila sa tanan nila nga napierde kag may ara na sila sa ginatawag nga financial freedom. Pagid pulos ang sugal K5 Alex, no? San ano pa kadoro kwarta mo kung maadi ka na gani o boso na gina hot-hoto na gina. So dapat mayara kita sa ginatawag nga contentment sa kwarta. Ang kwarta hindi malain, but the love of money is the root of all kinds of evil. Namangkot ka titi raw ay kwarta, hindi kita oblak na kanakon na kwarta nyo kay ipakaon na mo ni Ma'am Alex sa mga ginagutom. Pero ang pagpalangga sa kwarta, more than sa Diyos, sa mga pamilya, amo na yung malain. Norman Grementer, Sir Norman Grementer sa Sitio Buri, kay Sir Ramonito Grementer, kag pamilya Yudelmo. Pamilya Yudelmo, good morning. Ma'am Erlinda Hotes de la Peña. Dinini nga lugar, Sir Norman Grementer, ang Sitio Buri. Kumara ka mo dira di 3 Bayo, ha? Ma'am Eda Lamera. Ma'am Eda Lamera, good morning, ma'am. And birthday greetings kay Kate Chloe Zate Reyes
Happy birthday kay Chloe Zati Reyes from Bebeng. Sir Jean Ray Sima, nag-approve na. Nakapangapi na DTX Coffee Mix. Kay Sir Ben Oberio. Sir Ben Oberio, nag-drive sang taxi. Vice Mayor Nonoy Elisar Chavez sa Pasay City. Mayor, good morning sir. Kay Vice Mayor Pangga Lamasan Picso and Kapid Labiaga sa Barangay Tipulo, Dueñas, Iloilo. Ma'am Maricel Casiple, Sir Mark Paul Aguilar Temelo sa Pasay City. Mga vendor sa Pasay Public Terminal, Public Market kapamati. Kag sa Pasay Bus Terminal sa likod sang City Mall kay Sir Ray Castro. Kag sa mga vendor dira, kag tumar na kamo D3 Bayo kag DTX 500 ha. Yung karon nga adlaw sa mga taga Pasay Biladayan, taga Dueñas, San Enrique, San Rafael, Kalinog, Dumaraw, Capiz, Cuartero, Dumalag, anto kamo sa Klinika Pasay Branch kay may free consultation. Kay Ma'am Jingle Herebete, Jennifer Tanghal, Pamilya Tanghal kag Herebete sa Barangay 5 San Jose Antique, good morning. Barangay Navais, Mandurriao, Sir Norman Grementer sa Sitio Buri, Barangay Navais, Mandurriao, good morning. Ang balitang extra special ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag Mighty C. IC Jane Vasquez Arabia nini IC. Imos na ni. Odlo Montana, good morning. Kag kay Isakari Lucas. Aba niya sa Konto Israel. Just call me Zach. Zach! Hindi ka nga Lucas na Ma'am Alex. Just call me Zach. Grabing bata. Look! Wake up na, look! Is Tita Maymay already there? Look, good morning! Sa balitang extra special sa Singapore, Roji Pagaran. Diyan sa Pisanan, si Balo Mantique, pamati ibla ka mo. Ginbuksan sa Singapore ang presohan. Una nga floating prison sa bugos sa kalibutan. Inyang moderno nga facility nga hungod ka gintukod sa tuyo nga butangan sang mga priso nga ipaidalom sa rehabilitation. Ang prisuan nga ini Ma'am Denden Leysa Caspe, Sir Jerry Labley, dayan sa Macadulon Hills sa Buwang Lambunaw, Ma'am Jessa Abison, Pastor Bobby. Ara ini sa tungasang lawod. Ikon ikaw, Abi, paano ka Abi mag-iskapo? Sina kay ara ka sa tungasang lawod, alang-alang ka ma-transform sa bagis. Ini ang moderno nga facility ng hungod nga gintukod. Ang floating prison, Pastor Bobby Riman, Sir Dan Calvo, Bishop Don Guinness, Mami Cheng, sarang maka-accommodate Sir J.R. Padilla, yan sa Pali, Mandurriao. Masobra 2,000 ka mga priso, inmates. Magluwas sa pagpriso sa mga tao nga nakasala sa kasuguan. Katuyuan man sa facility, Ma'am Rose Cabanga Limbagi, First Restaurant kay Ma'am Christy Rivera, Sir Eddie Centino, nga i-rehabilitate ang maini bagi sa pag-educate sa ila, kag pagpasangkat sa ila ihibalo, agod sa ila nga pagwa, bago ng maini nga tao, kag mapusla na sang sosyudad. Gintukod ang floating prison na Mami Idang Bernil, Ma'am Lorena, bangod sa kagamay sang lugar sang Singapore, gamay ang space kung saliin magutok ang ilang mga pasilidad nga hindi maka-accommodate sang madamo nga mga preso. Para yun na siya Sir J.R. Padilla sa Provincial Jail. Masubo matuod ang dili ngayon. Alas 11:00 kami ang mapila. Magkadto sa kitchen, magkuha panyaga. Bang hindi ka mo imo sang kalainan, hindi ka mo mapriso ha? Saan dito pa naguro sa bantog nga floating prison? Hindi, takon to. Bugas nga NGE, wala mapili bangod sang kitchen boy, matamad magkuti. Ma'am Ay, Samad! Ano yung ginakadlaw mo? Aga pa dyan, sagad kadlaw nga. Lucas! Zach! Glenn Diaz, good morning! Dalahuro ng Ginoo, ang labing mataas nga Dios. Gamanan siya nga hari sa bilog nga kalibutan.
For the Lord Most High is awesome, the great King over all the earth. Psalm 147 verse 2. Yet man is born to trouble, as surely as sparks fly upwards. Ang tawo amo ang nagadala sang kalisod sa iya kagalingon. Pareho nga ang pisik sang kalayo nagalupad paibabaw. Job 5 verse 7. Kung ako sa imo, madangop ako sa Dios, kag ipresentar ko ang akon kahimtangan sa iya. But if I were you, I would appeal to God. I would lay my cause before Him. Job 5 verse 8. This is the Word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. J.R. Pradilla. Nagkanda si Sir J.R. Ma'am Beth Idarlilia, Glenn Diaz, Rogie Pagaran. Hopta na kita sa foro ha. Ang oras alas 6:54 sa aga, oras ginadulong sang Klinika Spore Biotics, Mighty C kag D3 Bio. Ted Aujero Francia kag Alex Escalante. Magpamati sa Health Alert. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kaga ko naman si K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa Balita.